Serbisyo Publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 9:40. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Oras ginadulong sa inyo sang Enervon. Mag-Enervon everyday para may more immunity. Standby sa Action Night Patrol, magasalod sa dili kidlamang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga hitabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! My God, I hate drugs. Aksyon! Night Patrol! May gabi sa liwat, kamusta naman? Mapalangga naman tagpalamati, Region Wide, mga palagag kita sa Labirin, isa ka oras, 18 minutos, karong adlaw, Martes, Petsa, 16. Sa Martes naman edisyon sa inyo sining nga palatuntunan sa kilandan liwat naman naton nga mangin kabuynog. Ang bilog naman nga puwersa sa aton sining nga news team, ang aton sining nga Patrol 2, Crosswind Patrol, kay na pa nagalambiyong sa pinakabahin sa Metro Bacolod. Ato naman liwat nga bantayan kagimorsuhan, amat naman nga pagdalom sang kagabihon. Anano man nga mga eventualities from where the action is. Ara si Aksyon John Diaz nga mag-responder back-to-back sa aton nga piloto, Aksyon Papang Nixon Tahom. Ang aton man nga masami nga pagbantay sang mga balita pinakaulihi nga mga information sa nasyonal kag international. Ang ato sining nga monitoring center sang Aksyon Radio Bacolod sa Martes nga edisyon, builog nato na puwersa ni Aksyon ang Depensor. Opda magita sa ato sining nga mga technical partner diri sa studio ay Master Control sa technical side si Broadcast Engineer Nalmar Madera. Back up diri sa aton nga IT expert Aksyon Sir Elray Dotilios. Transmitter sa Control Tower, Barangay Talok, Syudad Sang Bago. Ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Bernie Villacanas, ang Batang Suay. Sa kilandan, ang inyo sinalagatang Kurman Action Night Patrol Program, Lunes Tuptup, Sabado. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Opdi ninyo ako sa Labilin, isa ka oras. 16 minutos nga pagpangalagad inyo para tuntunan. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Aksyon Night Patrol.
Una kaman sa ato sa nga pagpangalagad ginadurong sa iyo sa kalawan sang Santon Plus Herbal Capsule. Sa sining maulanon nga panahon matapos ginanonso sa Pag-asa, ato naman liwat ginabantayan ang ginatawag nga dengue fever. Makabulig-bulig ini ang Santon Plus Herbal Capsule sa ginatawag nga anti-dengue. Nagabulig ni nga ma-normalize ang imo sining platelet count. Nagabulig mo nini ko may ara ka ginatawag lang nga cyst, goiter, may ara ka ginatawag nga prostate enlargement. Para malikaw ka, tumarka sang Santon Plus Herbal Capsule. Nagapanubo man ni sa nga blood pressure, kag nagapanubo sang imo sini nga sugar level. Santon Plus Herbal Capsule, mabakal sa bisan diil nga butika sa Bacolod kag Negros Occidental. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Ini mga porsyon sa nga ito sila nga pagpangalagad giradurong sa iyo sa kalawas ang Dr. Alfred sa Pure Mangosteen Tea. Ang santon kag mangosteen nagapanubo ini sang anxiety. Ganihimo unta nga mag-inom adlaw-adlaw sang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea. Bangod maayo ini sa ginatawag nga sleep disorders o kung problema ninyo sa pagtulog, nablang hindi ka makatulog, daging insomnia ka, inom ka adlaw-adlaw Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea. That's why sa inyo sini nga pagpamalaklon, padulong sa mga grocery store, ayaw magkalipat, lista ha para hindi kagid malipat. Tandaan ang alam, Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon! Ay, ini mga bahay sa ato sila nga pagpangalagad ginadulong naman sa inyo sa kalawan sang Evergreen Herbal Capsule. Amo ini ang pinakabag-o kag pinaka-epektibo nga herbal supplement. Nagabulig limpyo, nagabulig pabakod, kag nagabalanse sang sistema sa atong sining lawas. Ang sekreto pa sang Evergreen Herbal Capsule, ang sobra ginabuinan, ang kulang ginadugangan. Ano ang kulang nga dapat dugangan nga nagaresulta sang nagkalain-lain nga balatian? Ang kakulang sang vitamins kag minerals. Vitamin A, B vitamins, vitamin C, vitamin A, potassium, iron, calcium, magnesium, zinc, kag iban pa. Ang Evergreen Herbal Capsule, a quality product of Doc Kiko Alternative and Health Food Center. Aprobado sang BFAD. Sa dugang kasiran, pwede ka mo ka-text, pwede man ka mo katawag sa cellphone number 0910-126-4595. Pangitaon nyo lang ha, si Doc Crespin Hiko. Mabakal ini sa mga butika. Eden Pharmacy, dira sa may Central Market. Farmasya Juarez sa Rizal Street, Bacolod City. Farmasya Edcar o Lacson Street, Bacolod City. Sa GDN Pharmacy, dira sa Barangay Bata. Kag Alfie Pharmacy, dira sa siyudad sang Bago. Magtumar adlaw-adlaw sang Evergreen Herbal Capsule, ang katimbang sa inyo ikayong lawas. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio. Aksyon! Ay, pato! Aksyon Radio, Philippine Standard Time, alas 9:49 na. Subong nga gabido kanaya-naya sa nga aton sining panahon. Damo ang bituon. Nagaigpat-igpat sa aton kalangitan. Thanks God. Kaya dumayo ang tiyempo. Daw ini nga bilog adlaw, daw ay gisa ka ulan-ulan. Although nga nagatulo-talitim, ang kaya tulo-timprano pa, pero ito kadali man lang to
subong niya ang aton nga kalangitan na puno sang kabituunan. Unlike kagabi nga daw tiri-tiri siya. Masako ang pagtupa sa ulan, may pulo pa aman pa na panaguob kung kaysa pagpulo pangilad. At least bisan paano na bulubunyagan ang aton sining mga tanom, nakakas ang yabok tungod sa ulan. Di lagi pagtuduhon kay di ko magtudong ulang magsigisigip la ka oras, teng resulta sina baha naman. Ayos? Kabog ka pamangkot kung madayon ng biyahe buwas ang fast crop. Way pa buwas biyahe, buwas aga may meeting ang syudad sang Bacolod, upod sa taga PPA, upod sa taga Marina, upod sa taga Philippine Coast Guard, upod sa mga fast crop operator, kag ara man ang representante, posible may padala man ang mayor sa Iloilo City nga mag-representar kay Mayor Jerry Treñas. Pati sa pagpatuman na kapag bukas na formal sang biyahe sang mga fast crop, kinanglan nga palariyos ang patakaran lang nga hindi mag hatag sang confuse sa aton nga mga riding public, ha? Kung anong patakaran to sa Iloilo, dapat ang patakaran sa Bacolod, amo-amo man. Uniform bala. Kung baga sa mga basketball, may teamwork. Kaya laim na karoon ang pag-abot. Alin ka sa Bacolod, pag-abot sa Iloilo, may mga patakaran sila yagali nga dapat mo sundon. Kung din nagka-problema yung pasahero, kung pa nakadaan, kung may plano man ang mga fast crop operator di sa Bacolod nga magpasaka sang plitihan. Kay basi kung malugi man sila sang biyahe ka fast crop nila. Pwede imagine ang capacity sang fast crop, mga 300 mo. Titungo sang social distancing, basi ang pasahero sila ka makarga lang, sisintak bilog. Oh, para masunod ang social distancing. Di ko na batian nyo kayo na temprano pa. In fact, kahapon, gambal si Mr. Frank Carbon sang MBCCI na may posibilidad mapasaka sila sang fletihan sa fast crop. Ito malugi. Mas na mo, si Pablo ang karga sang fast crop mo, 300. Di parang masunod ang social distancing. Ang capacity na lang sang fast crop, may mo na lang si Sinta. Oh, siyempre, perdi gidi, way ganit katunga. So, balanta na buwas, kung ano ang resulta sang ilasin nga meeting buwas aga, kay sigurado, kuti ma-attend ba na ang posible representante man sang governor's office diri sa ato nga probinsya. Medyo na late kita dito sa Bacolod mo. Sang kwan bla, sang kinanglanon nga makabiyahe ng ato sini nga mafast crop. Damo na gani nga buwas aga, mga more or less ganun, bali Mr. Frank Carbon to mga alas 10, alas 10:30. May meeting, may patawag ang syudad sang Bacolod. Diba man na? Parang mangin uniform kag palariyas bla. Ang probinsya ya sa do ka preparado, no? Ang probinsya, mabutang sila sang swab test sa Bredco Porto. Kaya ang tanan nga mga Negrosanon ay nagapauli sa iban nga mga banwa kag syudad nga halin sa Iloilo. Pag dungka diya sa Puerto, ipaidalo mina sa swab test. Pagkatapos, ang mga pasahero, kung diin man siya nagapauli, ipasugat ina sa salakyan sang LGU. Halimbawa, nagabot siya halin sa Iloilo, abot siya sa Bacolod, taga Valladolid siya. So, antes na magpuli sa lugar ito sa Valladolid, i-swab test na sanay. After that, may ara nga salakyan nga masugat salakyan ka, halimbawa, Valladolid. So, dara na sa pasakyon sa salakyan ka Valladolid, agod makapaulit to sa iyangan banwang natawhan.
After that, depende kung may ato to yung quarantine facilities ang Valladolid, pwede man ito sa quarantine. Pero kung wala gid man, ipaidalom sa tawag nga home quarantine. So hindi sana makalagaw unless and until nga magawa ang resulta sa yasini nga swab test. Sa preparado gid ang probinsya, kagdo ka plastado bala, no, ang dalaga niya sang probinsya. Although diri sa Bacolod, ikusa di pa man ni mabasaw si Mayor Bing, kay ginaulat naman ko sa ang kumpas man ka National Interagency Task Force mong kung sa pagkapatuor lang medyo ulihita sa ginatawag lang nga planning kag implementation. I-compare mo yun sa probinsya nga daw kadasig kag daw ka systematic kado ka nami sa patakaran bla nila daw kado kahapos. Diri sa Bacolod depende na buwas sa outcome. Anyway, pamati lang mo diri sa Action Radio. Kaya whatever outcomes ang meeting buwas, babalaan yun ang gini. Kung anong plastada sang biyahe ka fast crop diri sa aton. From Bacolod to Iloilo, Iloilo, Bacolod, vice versa. Ayos! Amo na pinaka-importante. Buwas nga na, sa interview to kay Nani Action Brian, kay Dr. Jonathan Lobaton, may mabot mabuwas nga barko mo. Karga ang pilato 300 ka mga returning residents nga na-stranded man to sa Manila. Way labot, may maabot man nga taga Cebu, pero ang taga Cebu yung nga maabot nga nagapauli diri sa probinsya, dito na madungka sa Escalante Port. Kaya dito, iswab test na to sila. Pagkatapos, i-quarantine gid. Lain niya ang tratasyon sang province sa mga magapauli nga taga Negros halin sa Panay sang sa mga mapauli di sa Negros nga halin sa Manila ukon sa Cebu, especially natiyang Cebu subong ara sa level sang high risk mo. In fact, ang Cebu ginpaidalom balik sa enhanced community quarantine. Kaya mga biktima tayo kang mga positibo sa COVID-19 based sa resulta sa iyo nga swab test ay nagalambot sa ginatos mo. Hindi kasi mo nga maisip mo isa-isa. Dito yung ginatos ang resulta. Kada adlaw. Kaya mo ng kululbaan yung Cebu. That's why kung may mga utod kita nga mga Negrosanon nga alin sa Cebu, hindi sila karekta yadungka sa bread ko. Kinanglan, dito sila yadungka sa barko nga nasakyan nila. Dito sa dungka ya sa Puerto sang Escalante. Kaya dito ya, sa laon di sila mayo. Sa atong sining nga probinsya. Kag hindi sila dali-dali makapauli dayon kaya nga, i-swab test sila, kag ipaidalom gi sila ya sa ginatawag nga quarantine. Amo niya ka preparado kag systematic sa plastada sa aton sining gobyerno provincial when it comes sa aton nga mga returning residents, mga OFW, kag manong pauli man sa Panay di nga mabalik ka pauli diri sa Negros. Amo niya ka preparado kag systematic plastado ang dalagan sang gobyerno provincial. Ayos. Damo na nga sang kahapon, madumduman nyo na patawag meeting si Mayor Bing sa tanan nga mabarangay kapitan. Lagin isa-isa yagid, makinanglan ang mga kapitanes diri sa Bacolod magpabakod sa ila siling nga beherts nga mo ni ang magaserbi mata kag dulunggan kag mga monitor sa mga utod naton nga magapauli halin sa Panay padulong diri sa syudad sang Bacolod. Di posible ba sa meeting boss ikasugtan makinanglan may salakyan man nga masugat sa mga taga Panay nga mapauli diri sa Bacolod. I don't know kung may ibuta mga swab center o may arapan patigaron nga swab test ang syudad sa mga utod naton nga magapauli halin sa Panay. Lantawon tara buwas kay basi kung madalaganan ina sa ila sining nga meeting.
Kay gusto man sang alkalde nga ti ang pagpauli bala sang mga utod naton ngalin sa panay di nga taga Bacolod mapuli sa tagsa ka barangay nila kilanglan plastar mas lasang mayo. Hindi man sila dayon dali-dali pagwaon sa ila sinipulian. I think home quarantine ang matabo manguro sa aton di nga mga utod from Panay nga mapauli di sa mga barangay naton sa syudad sang Bacolod. Tamo na mga burden nga alok to bangon sang aton sining syudad kag probinsya sang Negros Occidental. Amo na gani nga tiyang aton nga city government, ang aton nga provincial government way nagasalig. Kaya again suliton ko, damo nagbulusong sa sobrang napasalig. Kita mo mga biktima nga nanging positive sa COVID-19 na tribyon gani, hindi gani kabalo kung di na nakwa ang ina nga virus. That's why sa mga nagapauli diri sa aton halin sa ibang nga lugar amo na ang ginasala gid mayo sa aton sining syudad kag probinsya para nga wala tsansa nga matapikan kag maglapta ang virus diri sa aton balik sa probinsya kag syudad sa Bacolod. Kabudlay niya magbalik pa nga magbalik tas puno makapoy na mabalik ka sa Isikyo makapoy na kayo. That's why nga kung mamintinar man naton nga hindi na madugangan pa ang record sa mga positibo sa kinatawag nga COVID-19 amo na kung nga nangin maid-id ang aton nga mga city kag provincial official sa pagmonitor sang mga nagapauli diri sa aton sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Aksyon Radio Philippine Standard Time alas 10:12 na. Adasing sang oras ta ba? Sa sining kabayan sa ato mga check tangato sining patrol to Crossman Patrol. Kamusta hon tanay paglibot-libot ni Action Jan o pod kay Papang Nixon na. Subong gani guro ti medyo tulo tawhan ang atong nga dalanon. Kati siguro basi ko may naghingaga man puli kati subong ko na curfew na. Babati ko sa inyo karon ng reaksyon ni Bacolod City Director Police Colonel Henry Viñas sa pagsugpon kapag padayon sa aton sining MGCQ diri sa syudad sang Bacolod. Kung pwede palang i-apply puwersa sang pulis naton ang mga batinggilan kag tiga bagol nga way nagasunod sang health protocol timuon sa pulis na. Por dire kita na sa observation report no ni Aksyon na Jan Diaz. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Radio! Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Radyo! Aksyon! Radio! Aksyon! Night Patrol! Field Report! Yari sa Aksyon Jan Diaz sa Patrol to. Jan, maing gabi. Jan, kamusta? Alright! May gabi Aksyon Rek, may gabi sa totanan ka mga ka-Aksyon. It's a Tuesday, pero pwede ka tugnaw sa itong paniyempok. Sorry ko naman ulan, pero pwede hangin. So, ari ko didaan sa beach, so babatian nyo sa background ang tubig na mula sa may fountain area, dari sa NGC, no? Okay, karoon yung gabi, ari kami na nagkapuno yun, ni Papa Aksyon Rek sa may Bacolod City Government Center. Wala sabi nag-jogging da? Why na? Kay na, may harap pa rin nagkaturo standby. Oo. Kaya mo naglibot naman doon ni Papangkag maglilili sa mga nagkaturo standby. Dahil kung ginanos lang. Tiway naman. So buong pagkapatak, gulo pagkakita nila nga nakasuksok kami ang radyo nga t-shirt kag pagkalantaw nila nga doon manuglas dis na. Nagbatsis. Wala isang pulis gagalibot da? May ara at sarek, no? May garonda. Okay. Pero subong ba usually schedule na nila antes magalas 10 ang gabi, galibot na ang mga patrol car, mga patrol na ni Police Major Charles Sever. Tanan yung may areas of coverage galibutan na nasa patrol. Kaya na nakalabay na diri sila sa may Bacolod City Government Center. Oo. Mayuman kayo mga tao, bala, talabanan, nagasunod na gid man ang sunarek, no? Wala namang ginagapinasaway sa tanan.
pagkita nila nga dumano curfew na matsi naman sila doon ka maglakat, no? Para hindi na hindi na magsaway pa ang aton nga mga otoridad. Pero kung makita naton diri sa tubang sa NGC, Okay. daw pa din sa lakyan, iyan ka mga opisyalis, siguro sa syudad nagabalbal ubra pa din sa babaw. May ano bakit? ginobra nila, oh? Ba siguro ba siguro si mayor eh. Ano ginobra nila sa babaw, oh? Basta may ano puro sa mayor's office para preparasyon o kung ano direction na kinanglanon nila. Boss, Okay. may meeting, may boss. Ay, basi kung may mga ginadrop sila guro nga mga kwanda, nga mga kinanglanon para sa meeting guro mas, no? O mga plan, kaga mga options, blado ginakalukar gilaguro para buwas, anticipasar na lang nila, no? Okay na eh. Okay, para di madugay-dugayan ang ilang meeting. Lagi ka budlay kung mag-meeting, actually kag wala ka pa may dumaan ko na ng solusyon, imong ibutang. Oo. Damo na ang pinakabudlay gina sa meeting nga ginito. Mas mayo ko mag-meeting sila may na sila daan, so tok nila kung ano ilang sundon. Oo. Kaya po sila para sa ilaman nga, kung madisasunan na lang action na no? Good. Amo na yung nagapulabog tao, dito damo pa sa lakyan, even sa parking area, dara sa record sa NGC, oh. Oo. Damo pa sa lakyan, din ang... Ay, doon, no, dyan ang ilang nga marketplace, kung may nagabulo baligya na da. May nagkamulabalagya, pero usually nasa sobrang trado na klabanan eh, 8-9. Okay. Amo ni oras, why na sa may nagapangimos da nga manog sira na, una, no? Why na, kay na, pag-abot naman mga 9:30, limpyo na ang marketplace, no, na paglili na mo, why na maginawain masyado, tawag, sunod, like, even kito wala din may masyado magatiner, except pa sa may high street, di ba, may mga baligyaan, din kabay, may mga inasalan, sa high street, di ba, may mga bago pa lang kapaniraiban, kay, usually, bla may mga Grab or Food Panda, actually, nagabi na, may nag-order pa, dari may mga bukas pa, mga last night, Balikan sa Action dyan, Diaz, kuha na utot ang linya ni Action dyan. No? Ang report sa mo ni dyan, arasabong sa may New Government Center, ginalaragwaya ang sitwasyon sa NGC kag sang marketplace. Action dyan, please come back. To check your balance and other Dyan ay lain niya ang nagasulod, do kwanto do chat do. Do computer to yung ang nagasulod to, no? Check tayo signal ni Action na Jan Diaz sa patrol. No, ang report na action dyan sa patrol, live dra sa may New Government Center, kag sa bahin sang atong sininga marketplace. Kati amo ni oras ang marketplace, why naging man sa may nag-abrita mo? Kaya temprano, pa sila yung nagapanira, kaya parati, hindi sila mabtan sang kwan hindi sila mabtan sang curfew, no? Why na si action dyan? Ang iyan na lang guro nga cellphone, action dyan kung tawagan ta, no? Kaya basi kung lobat ng kwan, ang special com ni action dyan, no, balikan sa Action dyan diya sa ato sa nga patrol 2 ginalaragwaya ang sitwasyon sa New Government Center kag sa marketplace. Action dyan, please come back. So, direct nagabalik na rin mismo sa area sang Bacolod City Government Center. Sa gapon, nakita na rin na to sa nasuling ko na wala rin, no, wala rin masyado, may tao nga nagakakto dahil sa may marketplace. Dahil sa may high street, may mga madaligyaan, gabukas, subot sa ringonti, usually, paligid man sila, nagka-cater sila base sa mga nagkabakalak. So, may nagka-dine-in, pero hindi mo sila kadamo, bla? Nagkamay man ba sa mga space dre sa area mismo? Pero importante nga may gasiging negosyo. Nagkadamba kayo na ni Sir Frank Carbon. Importante gasiging negosyo. So, hindi magsarurot ang ekonomiya. Mo naguro nga bukas, iba na damo, nagabukas, gabi na nagasarado. Importante sila nila. Nga makay nga, puli ang ilang empleyado o trabante before curfew. Kinanglan, kung mag-inom ka, medyo, bisa magulo gabihan ko pasado, alas 10, kung importante, may salakyan ka lang, Kung may private ka nga salakyan, kag may rason ka makunding kalin, ma-expect ka naman sa mga otoridad, May mo naguro kaso, kung bisan na nagabihan ka, libawa, binagpuli ka, alas 11, kasi limnan, guro, tiba na problema, guro, Why man. Alam niyo, kung delakat ka. Oh yes, hindi na siya pwede, or kung makita ka nila, bingarap pa nga sa isa ka establishment, nag-standby, nagapropungko, bawal na siya, basta beyond 10 p.m. Pero once ka nag-travel, may kalabanan, iba niya nag-travel mo, amo sinuras, kalabanan, iba niya dyan, inom, may salakyan mo. Sa bagay. Pwede mo na nila makapanira ang kwan, ang ginaimna nila, kag mag-ayo, man sila bingati, last battle kami di sir, panira lang kamuda. Pwede man na. Pwede man na, basta pag 10 and above, wala ka na sa balagyaan or store, no? Gani man, galing kati ato mga pulis, kinsindim na ko isang ati, agalas bato naman na sila. Sa bagay, no? Usually, amo mo ginagakatabo actually, no? Gatag man konsiderasyon atong kapulisan, kati gainom man na sila, pero katapusan naman nila nga shot, tama na ibang kapululik sa tagalas 11, pero importante, masalakyan ka. Amo mo na, amo na
sila sa link ko na, meron ka rin kabiyahe, jeep, pagsunod ka mga beyond 10 p.m. Kaya hindi ka kabalo na sila, nga may harapan na yung pasayros, dalan mong, nga nagingagaw pa uli man, kaya sabi ko, maka-overtime ka by 10 p.m. Tignan na mo na cater, mas may pasir nga jeepney. Pakita ka sa Bata, Libertad, Madalagan, Libertad, may mga biyahe pa yan. May mga last trip man mong. Ambot ang dumanan ga before 10, last trip naman na sila daan, dumanan to bla? Ang dumanan, yes, no? Sa Libertad to bla, ilablang nga terminal, no? Amon actually, Before 10 na ga last trip na sila daan, biyahe? Do 10 p.m. git ang last trip nila. 10 p.m. 10 p.m. Tatako. Kati ko sa may harap pagin man nga iban kakalit kati isa ko sa ginasuma pa, ga paninlo pa ang mga galobra diyan. Oh, yes, actually, exactly. Amo na usually ang ginaubras ang iba, na kaya para at least may makiter, may salakyan, gid mismo, sila kumagabihan, gid man sila, ara, mabla, no? May mga jeep mismo, actually. Yes. Actually, ang pila na to, mga, going back na sa kwan, back na sa marketplace, di why nagidya? Ay, no, tawag yun masyado, drink tao, Why ka naman sa makit, angro nga pangimos, na kayo, ibang ro, timprano pagkapangimos? Ay, na timprano, pakay ka ang pinakalas, di usually nga nagahalin, ginagsunarek, amo di ba nagabaligya, diri nga sa kariton lang, kamaligya mani, balot, o kung itlog, abi, drape, sa no? Sa marketplace? Sa marketplace, may nagabaligya, amo naglibot-libot la, usually sila ng pinakalas, pero may nagahalin, basta maglibot, kita, abi, kung may kadoan, kita, kalabay, tayo sa NGC, siniora, sila na usually makita nato, once nga, para sila kung magaling na sila, sa lingon, wala na natao, drugs, nila kinagatinero, wala mga ininom, sila mo man ang pinaka, man ba nila, ang ilang customer, iminaragi man yung, inom ka sa may isa kay limnan, hindi wala ibang ka bakal, kaya nga lain, pag sumsuman, laman, correct. May harag ko sa dyan sa mga ilimnan, kung sa nga kung ikaw ay kaya barkada, o may upod kagimanabi, nga daw, dablang kuha naman sila nga alas 10 sa puli, takay dugay korpyo na. Pero may iba, masabla dyan kakapaugat, inom, kapag may kung mahilig, may istorya, kag may mga barkada, kasi kakuha mo sila, kakabuyo mo sila, kusa, di ba? May haragin na yan, no? Sa mga panahon, may sindihan, malang nasa aton nga mga otoridad, pagkikid sobrang tabla, no? Iti ba, wala labot, nga ginabuligan mismo ang establishment ng negosyo, part man nakabalo ka sa kayidlaw nga ginatawag blan, may idlaw sa tao, pila ka bulan nga daw uhaw. Diyan, nakakabiyara, iba na dyan nga mga grupo, kabarkada nga mahilig sa banding-banding, lang nga gainom, nga istorya, etc. Basta wala lang, basta wala lang lain nga resulta blan, no? Ang iba natin, kung saan nagakuhan, gahampang cellphone, no? Yes, amo na usually. Lang kalingaw, lang natin, pass the time na bla. Ginubra nila, harap lang ang istorya, do hindi maubos, do hindi maguntat. Ang importante, kung abay lang gambo, tingatong ko sa kapulisan, kung sa hatak man ako sa konsiderasyon man mong. Subong to, wala man masyado, ginagsalagdak pa na in terms of amo sinabi. Gani man, kaya tingatong kapulisan, kaya hindi man nga tiyabay, na sila da, bisan lapaw sa korpyo, importante nga gainom lang daw, ay gama, o ay gistoryana, lang kinadlaw na bla. Ang ginubra, ginanilak siya, gina-advisean lang, no? Kamani oras muli la da sira kay amo na yang nami sa atong kapulisan sa BCPO kay intindi lang kag kabalo mo lang magatag sir tawag lang nga konsiderasyon diyan. Madalas kung pwede man maistoryahan. Sila mga nigamba gani ko sang gilinom nga sir basi magulugabihan kami di tapos lang namo ni wa. Anite ba siyempre mo ginamando guro ni CDR. Ang mga approach pa lang hapos kag maayo no. Sa mga chief of police sila makalabas man sila to gabi na niti basi kun tapos na lang inom nyo Ani man, no? Kung isa pa sila mo ng isang sapyakto ng isang lamisang inabalang ati, sir, tapusan naman ni malas baton naman lang kami gani ka mapuli, Kaya ka mga abo, ang totoo doon lang mga heads ng mga police binaton, Dris Bacolod, mga buot na tananaw. Kagayon hindi ka may konsiderasyon ng Jackson dyan ka mga, ka mga responsable, Yes, may mga tagipusoon, kid, na. Kagayon hindi man sila ngati isang una, purti man ang puga mo ngalin sa ECQ kapag ito sa GCQ, karon ka nag-MCQ na ta, MGCQ, kundi medyo halog-halog man gamay. Walang taon, tinakita mga kapulis ang kooperasyon sa pumuluyo, nga dola, masyado mas pasalawayo ng guro, wala mo wala kasok face mask, correct. Ang social distancing, kisa ang social distancing na nga ginatawag, hindi mo ginamaligawan, kisa
sayang nga magtirapi ka na, kaya Oo. na ng tao mo nga. Pag wala labot siya na dyan, kung mag-inom ka, tikalain mo na nga mag-social distancing ka mo, istoryanay ka mo. Distancing na. Ang Pinoy nga na iligang Oo. ko magkita ay, Oo. ang hakos, Gani. ang Tapos- tampanay dra, ang kaprasanay da. Tapos di inom ko di mo ya beer, alam mo ko itinir mo da sa imo ba ang face mask mo na blao. O, kagti, okay naman na, no? Nga, of course, mag-inom ka, magkaron ka, wala face mask. Kaya hindi na nga itong kapulisan. O, kung magpungko naman, Oo. so, butlay, man, gid mo, importante ano lang, wala lang kapag katanduganay, gid, Oo, no? na. Ilapitan na, ilabas wala katanduganay, or wala ano, dapat problema lang tagali ko mag-inom. Kaya most likely ang gailino mo lang ko sa dyan mga magbarkadahanay mo lang mong. Pagpamilyahan na, Why mo sa individual bla nga lain lugar nga nagkadto nga nag-inom bla dyan, di bla? Ikaw lang taon na ito, nakusunod, dari sa Bacolod yun mismo, o di masado tamo, gid lang nga transmission locally, bla? Kag di sa Bacolod daw nga taga Bacolod gidya daw why ko daw laka ka kabati nga may taga Bacolod gidya nga I mean nga nagpositive lang nga kada ba din iba din ka naman nagpositive di bla sa ibang lugar. O kalabanan mga hindi mo ginato nga gina-discriminate pero kalabanan no tinag-record niya sa DOA sa nagasiling. Oh, record will show na ya. Oo ng versus Filipino workers, OFW or Saudi may ara mga locally stranded individuals. Yes. May ara man nga kundri siya taga Bacolod gyud siya pero may ara bing naging kadtuan sa naka-contact sa Samo City no so mo na bla. Siguro may tindihan sa kalaban. Tira kita man ang kooperasyon sa mga pumulok sa itong mga kapulisan. Sa kadugayong iman dyan, ang tao daw na edukar na gidman. Oo. Although nga hindi taban ma-perfect, may haragi magyapon tigla bagol. May haragid. Ang mga kumpinala 3 months na and 1 day. Take lang taon na po. Take no ka success. May makabig na ito successful ang sinarek, no? Pero may talagang lambiyos na kulod eh. Gani. Yung polis na ito, di mo ginimano. Kaya ang polis, kung kita, pila na mga bulan nga nagasigid, check sa mga areas. Ang polis na ito, luntat man na actual kara ng mga border checkpoint, no? Salamat mga nga ito kapulisan nga medyo nagalog-alogid man ang istriktuhan na yung bantayan na considering kati na pailalom na kita sa MGCQ kaya ito isang una sang ECQ kag GCQ purti man kahugot ang bantay mo sa kapulisan nato mo. Kag sila mismo ito yung natagaliog man kahugot. Oo, ti karon kay medyo may gamay-gamay nga halog ti medyo nagamay-gamay man ang responsibilidad sa atong kapulisan. Yes, kaya ang kalabanan nagsunod nga mga pulis ang ina-deploy sa ato sa mga border abe, pull out kagin balik temporarily sa pulis para maplastar liwat ang ina-schedule kaya di man sa matamaan kakapoy bla. Gani man. Tumdum kakabay nga sang mga ECQ time 12 to 12 ilang nga duty na. Ako sigurado ko kung may mga pulis kay man nga nagalibot sa mga ilim na mga sila ng pulis ka bayin na sila kay happy man na da. Di mabala man may ara man na security guard actually mong ang mga compound. Gani. Pero ilan na nayakis agalibot na sila para ma-check ako may check na bala kung namin naman sitwasyon kung kaluyan kamusta dato ko mag-inom ko sa ating pulis hindi man na magsita da ang pulis kay hindi man nga ti uhaw man mo. Anyway, ang paglibot kini ka pulis sa Sonerekya, part kina sa ila ano man responsibility pero not to the point nga gapang ano gid man sila no. Da sinabi nga kung naga-instricto do why sa totoo lang sumo hindi ka man instricto ng pulis subong mo. Pag ginawa mas lago na ni Colonel Piñas. Da instricto ko ng pulis kasi kung nablang daw sa wayon mga daw wala lang sa bungog nila. Mo na nagaling no. Kasi sabla nga do batsaga niya do hindi na pulis kinatubang ibla. Yan nga ko sa masabat-sabat pa, mabatop sa pulis no. Kasi ni Colonel Piñas kung magamo ng mga teachers sa tao dakpan nyo kag igulo sa kuan Ani man. Sa silda da kay total ang silda sa mundo halog-halog magay daw ay masang kinawatay nga katabo sa Bacolod pinatsanay dia. Ika mo ginang basang mayuman tandem nila ng tatlo no. Magluwas dyan sang asod-asod nga kuno dagbas no. At ang asod-asod nga niya ligad to nga pinatsanay ito eh. Gani kag dagbas gid kita siyempre mapuno mo ng custodial facilities ang atong kapulisan mo. Ano gani ang balimang bargas na inailan tanay kay basi magurtok ta di. Kami naguro nga ang pulis nato mo sa for all kung may nakit-angi man sila sa isa kay limnan nga limbawa manong sira na man kami nagainom ti medyo luhambal lang amo na nga hindi sila totally kinamo sila ka-focus on liquor. Kinabaluan nila actually nga gin-lift ang liquor ban mo. Gani man. Di ko alam ng liquor ban ng tao mangagaw ginayanay. Di kung sa party sa curfew ti hindi man na sila guro maglakat di sila nga sa dalan sila nga tingob daw may mga salakyan man na. Anyways, yung curfew mo mag-ina-actually nga 10. So usually into consideration kung na-explain no. Correct. Pero basta kung lakat-lakat ka sa dalan mo daw naglagaw ka lang yati na hindi na pwede. Correct. Dapat tara ka na si masunod ba na pero kung galakan sa
balan nga maginarihan ka nga lugar, kag importante ang surerek, naguro pwede preguro, ma-explicar mo sa polis, kaya may sindihan man ang kapolis, no? Gani, man. Ayaw man nga directive nila tatlo, nami ako sa tante nila sa mga tatlong City Binyas, Sino? ni DCDA, Sir Pangge, kay Sir Pangge kalibot, pero mong Oo. ni DCDO ni Oo. Deputy City Director for Operations, Sir Liada, Aksyonarek, no? Kay Tiga Balbal, mas na trabaho nga tatlo, no? Oo. Maayo man nga sige. Tiga mayo kay ang operations in charge kini Sir Liada, mo kining arad ang data, tanan sa iya. Oo. Gabi ni, sa resubong DCDO na, operations chief pa, no? Sino? Si Sir Liada. Aduwa ng Yatas King? Ito sa na nakunog ang DCDO, gid. Ati, laban-laban eh, kiti Police Lieutenant Colonel naman sa mo. Ani, kay malakita ko diyo sa Police Station 4. Oo. Ang ilanab lang nga do organizational chart. Oo. DCDA, tapos DCDO, kaya yung wangkit, yan, bako sila ka DCDO, subong? Ati ko sa bagay, dalay naman ang operation chief mo. Okay, At the same time, sa si operations B, no? Oo. Ibot sila ko kompleto na maglia. Ang dami mga lieutenant, mga bago ngayon pang-assign sa Bacolod. Aburi-bulig naman sa tagsa ka mga police stations, no? Kaya kasi may mga gin-download naman ng ding. Abot kung naka-check ka dyan sa ibang mga police station, kung may mga deputy na. Ay pa, ang ano pa sa Gyapo, ng mga chief master sergeant. Okay. Sila pag Gyapo, naksurarek ang Wala mga... ang atong anom lang ginlawa ko sa kadlaw to ga process pagkuro sa ilang mga kwan bla sa mga permits bla ni permits sa ilang mga clearances bla. Yes, kaya usually, naksurarek kung imo sa deputy station commander, ang damo, wala pa di lieutenant lang nga deputy, no? Dapat deputy lieutenant kid man. Okay, remember ka before si Sir Abalayan station commander, deputy sa una naka-station number 2 mong. Gani. Subong mayo man akong damo na kaya station number 1 Sir Gaitana ng deputy. Ang anom siguro way pag isubong ka kabot nga mga lagyo man tong lugar la may mga taga-Aklan, taga-Kapis. Wala pa kay wala pa sila ka report din sa BSPO pag lang na ma-report sila na within this week ron na kay ma-rorokon na si Binyas na mabasa na markahan sila awol. Kasi ibutangan na sila assignment na actionerek, no? Kaway labot na kung madili na sila dyan tagaan na sila sang tuk-tuka, sang oras ni Adlaw ni Binyas na mag-report, kasi sila ka-report, markahan na sila awol. Ani man, dapat naka sila duties na, no? Di man naman nakagisigil ang biyong karon gabi, ang police visibility makita man ng gapon sa aton sa mga dalanon. Pero kung lang na to, ang tao, yaway ko dyan nag-risgo, bilang magwagawa. So, tayo, actually, kanagalang biyong kung lang na to, mga kalanan, damo-damo, no? Kalimnan, may aragin. Pero in terms ng lagaw-lagaw lang, kato small. Why na? Why gana, subong tao magwa, Why na, ang tao, subong dyan, kung hindi ka kami nabigyan man play ng kapalakaon niya, ang tao, subong ta, marami niya maglagaw, magwa pa sa balay lang maglagaw-lagaw mo. Oo, muna ito na observation, no? Kaya ito yung makasulod, magkitabi sa mga mall kung tayo isa, maglantaw, mag-check. Ano ito niya kaligwas sa mga mall compared mo sa mga regular na tao sa muna. Bisan ang mall, ganito, mo na blas yung mga kadto, kung mga mano ka to, mapahangin-hangin, ma-wifi, mabulubog na. Kasi balay ko na lang. Isa din sa buong ka-development man, mga kalanaan sa sulod sa mall, tamo palang kalanaan sa gwa. Dogi na lang ako manggali. Oo, ginalangaw. Kaya kung sa gwa, actionerek, may restriction mong. Correct. Kung sa gwa, ang imo bata, example, may ginapagwa kitang iban mong, example, may sa kadla, magwa tanayta, bilog ka pamilya, tira ito man biya nga kagwa kang makakaon. SMB, ang sa mga mall ni Bio, may restriction kung edad mo 21 and below, nakamasudlo ng bata, di naman karoon na, nalatong ang tatay, yung bata, bilang sa gwa, doon mo na bla. Yung mga kalanaan sa gwa mo medyo mayong income. Mga kalanaan sa gwa, na gakiters, importante yung protocol ang sunod, ginaamong kinaksunod, ginasakdag nila, klabana, no? Gano'n, kasi subagay dyan, kung ang tawon mo, pamilya man na mo. Mo na nga wala sa individual, kasi kaya mo na sinimula, may mga patakaran yung malls nga, dapat yung sundon. Okay, for example, may isang case last time, Domingo, ang nakakita sa isa ka mall, plus may gadoslaw dampe, may isa ka nanay, may bata sa nga pila, mga I think 9 months. Ang balya, salang niya single mom sa lang nagapuyo sila balay. Wala sa timbang. Wala sa bilinan. Wala sa bilinan. Di may kinanglan sa baklon, alaman bilin niyang bata sila balay. Kasi sila itong rubantay, doon mo na blang point kaya yung gaginikan, hindi madagkakadto. Di wala din siya? Wala siya kasulod. Wala siya kapasalod? Wala git. Ahay. Muna nga bal na lang, ang itaan na lang sa available, nga nag-aalaw. Correct. Naman lang isa nakaproblema, subong kung makatag mo lang konsiderasyon, kasi hindi mo man mabasol dyan ang mga mall, kasi may
may ilam siya kagulingon patakaran man mo. Mo sa ang pinaka-term consideration kung sa istorya ng action direct, no? Meron man. gid nga mall kasi nga tigaman lang hindi gid dapat amo gid nga policy, no? Ay, kaya tila na policy ka, hindi mo man na mabali na. Ani sa bagay, pero mo nakis natin may haraman mall nga naga-allowed or may haraman sila nga nahinga policy nga flexible action direct, no? Para siya kung bilog ka mo pamilya, ta karon pati bata makaon, karon dalo mo sa mall, hindi ka kasulod ang bata. Mo, no? Kasi ang imuon nyo, makanto na lang kamo sa isa ka daw resto bar or karinderya daw, natawag siya na da, nga panigaron, nga ang tanan makagumit, dira ka na lang. Gani, man kagisa yung nga pa man open area mo, no? Gani. Alam namin ato nga panimbos pribot sa sunod. Congratulations dra sa session number 6 ha kay may ginapatindog do sa mga multi-purpose hall. Gasugod ang construction. Gasugod na, duwa ko no kabulan na. Di na sa likod na. Arab la sa kilid, di ba makita ang kanakson kon sa likod mismo sa ilang station. Ang firing range sa nila na. Mo na sa. Ang firing range kaya dapat ibalik na tani ni Captain Bonilla. Why na lang Bali ako ni balik ko, nalib lang may guwan nga estudantes likod to kasi likod. Di namin mga plano, nagkikinimuan nila one-story building. Baling matabo sila palaba na sa action direct. Mo na sa opisina sa mga departments, no? Namin, man ito si Bisebano, may privacy man ang Station 6. Yes, ang balap salamat yun kay Kong Greg, kay Kong Greg nga project. Bauti may gigli si Kong Greg, no? Isa ka tuig na nga so yan, nagiging ko nga doon negosasyon. So na plastak yung lubaan ka ni Sir Bonilla kabi, yung dalato ko sa king cost cut ng mga project ng iya. Sa COVID-19 nga ini, pero salamat sa kanang pustro. Isa gito ka supervise, so kita ko mga boto no kada engineer. Namin pagkita na ibla din, station 3 pagkita na ibla dyan, no? Kalikati ang ginapangitang, kuhan kita yung duta duta. Lokasyon, ibla nga may kumiyara man na tani good Samaritan, good citizens nga maka dulo-donate sa iya nga duta nga sa Lusobra mas mayaman tani, no? Yes, amo gitong kay kabudlay man ko sa diyan nga papatindog ka structure nga permanente halimbawa police station kung hindi mo duta ti kabudlay. Amo na blada mo na mas mayo na actually kapanawagan ng mga mayo bi kabubuton may maduna. Tarawa ang station 8 kay hindi ila duta ti nagabot ang chimpo nga kwaon sa tagiya ko bis lamimo. Ani kita man kay may nagdonar dos piak. Kati ka no go lang sa imo structure bla nga nagnami na tani bla ni bla. Nang lapat ito talibing dang kaya kwa kita sa tagiya May mga kati naluoy man ang barangay Panukoy kundi silang gin-adapt. Nami gid sa Panukoy. Congreg basi kon mauluwas lika man si Captain Vargas man. Sa mga Lusobra blaga Congreg. Pero sa mga Lusobra mo nga mga topic. mga plywood na kaglawanit. Kung may plano to si Captain Vargas, balabot nga niya, palapado niya na lang to kulong tuwangan kaya para maparkingan ka patrol. Okay. Para magbukas, bilang kung para lang hindi na malabang isuan nga saradong gate. Todo, no? Bala kayo para mabutahin ito patrol, taas ang sang patrol, maparkingan pa sa sulod. Tapos kung, actually, kung, bala kung pwede tumatupan, kung kayo para do may silungan, bla. Pwede doon mo lang matabo, no? Kaya kabalo ka babae nga daan, kaya si Mabargas daan, Kung wala ng COVID ni tani, pwede pa dahil naman mabutangan sang atop na sa sagwa ya. Doon mo na mga plano nila mong, no? Actually, plano na, pero dugay na tayo mo nga plano na da. Butangan na tayo nila sang atop, bisan plano, bisan mag-ulan, hindi basa blang tao da. Kapag ng istorya action direct, wala, pag nga development, git nga bilog, nga structure, nga ginobra, nga station, station 3, git man tuod. Kaya makon mo, station 7, air-conditioned na, 8 air-conditioned, 10 air-conditioned, 9, ang 1 do, manok air-conditioned, ang 1. Ang 1 do, meron na da? Oo, meron na. Pugin putangan na dara, ang 2 ara naman, naka-air-conditioned naman, 4 actually, kamo na lang naabi, kay ila, nagit man na yung building na dara, yung kabarangay ginatag, kag do namin, ginaday na pwesto, manirag, sa pinakapusod sang dalan, corner. 5, doon na nag-renovate ng 5, sang time pa ni Sir Pilanggo, tup-tup, sumukos Sir Masangkay, todo ila to lugar, ang 3 na lang, ang wala gid exact na lugar nga ilang hapos la. Kabudlay magbukas barangay sa station 3 mong. Budlay gito ya. One way lang daan. Tapos kami emergency tayo nga may lalagson abe. Ano mo tumas lakyan nga ako mga motor nga parking sa kilid sang dalan. Yawan ka kitok sa like no. Oo, maya na Diyos na para kay Captain Bonilla no. Gani kay ang matabosin na malapad-lapadan kay ang una tapos sa subong. Amo the purpose. Next na kuno nga year, doon mo na ang liwat ang main nga gas station. Kay bali palapad-lapadan ako nung ginatawag nila nga ang ilang Prince 1 dapat kag i-renovate na. Si Prince Captain Bonilla.
ongoing sa mga construction sa multi-purpose area. Mali noon, pasalamat kita yan sa number 1 sa kay Kong Greg. Kay nagtatag sa police station 6 sa priority project ng patidugan kita sa multi-purpose hall. Kaya mga sobra man ni sa katuwing workout natin, sabi ganina mo na hindi naman diwala tayo ni nag-deklara national na office nga may cross-cutting sa mga projects sa ano. So, after sining COVID na nagbalik kita, nagkatuloy mga engineer naging tapos nila diri ang area nga ipag-repair. So, nalipay kita nga may facility additional diri sa police station 6 nga gamiton sa atong kapulisan para mapabakot pagkadaton pag serbisyo sa EOR sa police station number 6. For ibang nga mga officers or department of station 6? Mo sila no kay diri sa police station 6 sa kabalukan naman sa mga opisina diri daw gin pang disponiran ng balang may opisina ang investigation, may opisina ng aton nga WCPD, may opisina invest. So this time makakat kita dito ng space para sa mga nambal natin yung mga unit nga dito ka dinasugla dito sa sulod dito. Sabay pa nga ini nga project mo padayon sini kay ang another project sini next year kabay pa madayon ang repair naman sang main station nga for more than 30 years nga way sa natandog balik extend lang. So amo ni number 1 kapasalamat kita sa kay Kong Greg kay tagaan kita di chance nga ma-develop ang atong police station. Ikadua kay aton nga DP si Engineer Guillarian. Of course diri no, kamo na magamit diri. Pero mga pila sa working days sa mga dami. Suno sa ilang agree no, more or less mga 60 no. Galing kay subo medyo gaulan-ulan. So mga time hindi man sila construct mo kay kasapa way pali atop. So pero bisan pa man 3 ka bulan okay gyapon, importante may makita kita after sina result nga facility. Si Police Captain Elmer Bonilla, Station Commander sa Police Station number 6 pagpasalamat no so kay Congressman Greg sa kay project ni Kong Greg. I think this one is worth ₱1 million. Ang one-story building sa area no. Kung nakita naton damo naman improvement in terms of facility mismo sa aton nga mga kapulisan. Huli nga ini makabulig man para sila mas maayo man nga pagpangalagad action Eric no. Kaya na aton nga pinakulong sitwasyon diri sa Gapon nagabilin sa may Bacolod City Government Center kita. Wala na kami nagalagaw gani diri atong kilangitan kanami sa tong panyempo mabalubog na atong nga panahon. Ano to bido po sa hangin kita nga mabatsagan mga kaagson wala dapat ka walakan wala man patimaan. Ako lang birthday bugos-bos ka hangin no flago nagahabyo kido. Sabi na. Diri sa may mga flag na diri sa paribot sang fountain area dampe. Doon nagasuot sa out gid sa dos papang pagasuot sa. Pero wala siyang tao nga makita daga nagatambay. Why na? Kasi sa una pag magkolor-kolor o masaot-saot ang tubig, tao mo ni oras mo. Ano yung subong why na like no? Kaya kabalo man sila nga may curfew nga ginatawag na. Gani. Yan na, ang pinakulit na itong institusyon mga kakson sa ito naman dali nga ginakamtangan. Tandaan mga kakson, isa sa marason sa pagtugas sa balatian sa ito mismo lawas sa mong paghuyanga ng pagnubogit mismo sa ito naman nga immune function. Ang mahigo nga kolon, ang hindi regular nga pagbagwa sa higo sa aton lawas, di may dako nga papel sa pagba sa aton immune function. Ang dapat imuon, tintigid lamang mga kakson, babasko kong tagpasan nyo ko ng inyo naman nga immune function, aki sa adlaw-adlaw nga paggamit sa Super Fiber, fast-acting colon cleansing product nga aprobado sa FDA Philippines. Sandaan mga kakson, antes sa manatanan, i-make sure naton, siguruhon naton nga matinlo ang aton nga colon, kaya nga aton tinay, ginagyan sa mapagkaon nga aton kinakaon, ginaka mga bulong aton mga kinainom. Once mahigko, kag may arat na mga toxins, abi sa aton mismo tinay, mo ni mga maapektado, apektuhan ini kag makatugas ng balatian. Ang balatian sa aton nga kolon makaapekto man mga balatian sa naglain-lain nga sa nga bahin sang aton lawas. Kaya naon nga tinuan aton mismo nga tinae kaya mo man ni nagapabakod pagit sa aton resistensya makakson kaya nagapagana sa aton man nga pagkaon. Ano pang natin nga makakson magbakalasong Super Fiber, the fast-acting colon cleansing pagkakaprobado sa FDA Philippines. Mabakalan Super Fiber, mismo sila naman nga klinika sa Life Extension Clinic na amtang sa GK7 Building at gilamang sa DHL tunga-tunga sa Dalan Burgos kagalo Lagson Surad sang Bacolod.
tag sa ato naman mga kaakson sa mga panahon COVID-19 na ato sa gyapon kinaproblemahan. Tanan kita dapat na tumalikawan ang nanuman nga mga balatyan na mga kaibigan. Food supplement bang epektibo ang kinapangita mo? Kontra naman sa mga balatyan kaya na sa pagtaas ng imong dugo. Kag of course nagatuga sa ibang nga balatyan kag mga bukol-bukol sa kalawasan. Yari na ang solusyon mga kaakson magtumara sa matag-adlaw nga tanan ng Santon Plus Gold. Ang Santon Plus Gold mas epektibo, mas garantisado. Pangod ini exacted ka naman sa may parguso, may mangosteen, balonggay, may garlic ag spirulina. Mabakal ang Santon Plus Gold sa mga putika 14.50 pesos gid lamang. Ano pang yun natin pagtumar ang Santon Plus Gold sa matagatlaw nga tanana. Rakta sa patrol ang tagibot sa Bacolod Action John Diaz. Una sa patrol sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat dyan sa imo sining report live dira sa Patrol 2. Ang balita ng Aksyon John Diaz, ginadulong man sa inyo sa Kalawan sang Life Extension Clinic. Gusto nyong libre nga medical check-up Lunes hasta Biyernes o pod sa ila di kalidad nga mga medical doctors. Kadtoi pa masari, Dalan Lacson, GA Esteban Building, ara din ang opisina sang Life Extension Clinic. Kadra man mismo sa Life Extension Clinic, mabakal ang pinakasikat, mapatihan nga vitamin hormone rekomendado sa mga medical doctors. Damo sa balatian nga nila, damo masaktoli balatian nga napayo. Amo ini ang vitamin D3. Ang vitamin D3, amo ni sa produkto sa Life Extension. Mabakal ninyo ini sa bisan diin lang nga butika, ilabi na sa tanan nga branch ng Negros Grace Pharmacy. More information, ikayong lawas, dulos ang vitamin D3 sa Life Extension. Pwede ka ka-text, pwede ka ka-call sa telephone number 0920-5056-501. Basta libre nga medical check-up Lunes sa Biyernes o pod sa ila di kalidad nga mga medical doctors, pati ang produkto ka vitamin D3, kadtui, pamasyari, Dalan Lacson, GA Esteban Building, ara na ang opisina sang Life Extension Clinic. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Ang report mga ni Aksyon John Diaz, ginaduro man sa inyo sa Kalawan sa DTX 500 capsule o gali ang pagtumar sa DTX 500 capsule. May tatlo ini ka mga anti-diabetic properties. Charantine nga nakaparubos ang glucose, baisin nga nakakontrolar sa imo sini nga blood sugar. Kag polypeptide nga may kaangay nga efekto sang insulin. Para sa may mga diabetes, para ini sa inyo, tumar kita adlaw-adlaw DTX 500 capsule. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Dali lang kayo ma-unload na siya ito sa nga greetings, ito sa nga Facebook page. Pagi sa nga live streaming. Ginatamyaw talang nila happy na sining kay Nonoy Manggubat sang Rovilio Taxi. Mga tamis boys ha, Felix Gar, Boy Dayo, Alan Navales, nagapaurok-urok gid pamati no sa to sininga palatuntunan. Sa may barangay Cubay La Carlota City, check attendance lang si Sir Jigs, si Nonoy Cherry Duario and Kids, kapaurok-urok isla pamati sa Action Night Patrol program. Salamat gid. Tanan nga guards ang Palawan Pawn Shop kapaurok-urok gid kada gabi. Alin kay Dapuya ang panamyaw. Mr. and Mrs. Pablito Benedicto and family, happy listening. Mayan na nga pagpaurok-urok. Happy birthday kay Terry Isclamada Dosaran, Sang Porok, San Roque, Barangay Tangub. Birthday greetings coming from Annabel Garcia. Tanda ko na ang pamilya Juliasa sa Palacasor. Napilagi sa akong tatlong kabataan kay Trixie Ann, Tyrone, John, kag kay Tristan. Maman kay nanay. Halin kay Mama Glyza Juliasa sang Hong Kong.
nagapamati gid kag nagapaurok-urok man. Action Eric, bi kung taga Bacolod ka sa Iloilo ka work, example halin ka sa Iloilo, mapuli ka sa Bacolod, at iway gina problema, kuan ka lang na, depende na sa meeting, boss. Kuhaan ka man naguro swab test kag dulon ka sang service sang barangay sa diin ka nagapuli, hindi ka na papagaon sa balay mo. Unless and until nga magwa ang resulta sa imo sini nga swab test. Okay? May nag-text rin sa akong, hindi ko ka palawig gid text sa. Kung taga Bacolod ka, abi-aling bawa, bi taga Bacolod ka kasi Iloilo, mapuli ka di kay daga makunano da. Wala problema. Wala naman kailanano ng mga pass na da, quarantine pass or health certificate, why naman na. Ang importante da nga kung taga Bacolod ka, halin ka sa Iloilo nga naga-work ka, pagpauli mo di, halimbawa pagpapot mo di sa Bacolod, i-swab test ka man na isang Bacolod, after sinati ipasugat kay sang barangay service at hindi ka nagkapauli, dulong ka sa balay mo, hindi ka na magwa sa balay mga maglagaw-lagaw ha, unless until nga magwa ang imo resulta sa swab test. Ano kasimple why naman na yung mga medical certificate kag mga kulo quarantine pass, why naman na subong. Muna ka naman meeting buwas sa aga ang Bacolod City ang Iloilo City na may representative nga ipadala buwas, mga taga Coast Guard, taga Marina, taga PPA, para nga masolusyonan. Same time, araman ang mga pass-crop operator. Madala na mabalaan, buwas ko na ng plastada, gitu, okay? Kung binata rin, okay, kadamo, ganda sa nagapamati sa ito, no? Sa aton lang nga makauturan nga nagapag-greet bla sa ato sining live streaming, tingbon yung greetings nyo, ha? Hindi nyo paglapta-laptahon, parang ang iba mabasa taman. Okay? Kagawad Patamyaw, Cha-Cha Latigay. Okay. May gabi nila kay Cha-Cha Latigay, ha? Halin na sa kay Carlo Balidirama, ang amon SK chairman ang Panamyaw. Okay? Sa Riyadh, may gabi kay Alan Castro. Edith Jose, Y-Flight ya, o ay biyahe ang aeroplano. Kung may biyahe ang aeroplano, ang kargas na ya, mga returning residents or if not, mga OFW nga na-stranded to sa Manila. Okay? Ayos na sa imo, Edith Jose. Tami ako dahil si Nanay Lucia, Tatay Rolando, kapamati, gisubong, sila ni Justin Liahog. Kami ako sa Tatay Teddy Rihida, Senior, alin kay Toto Roy Rihida, ang Panamyaw. Ayos. Barangay Purisima, Manaplara, si Ray Jantan Villalona. Si Lynn Liahog, araman nga pa urok-urok wa. Sa Kuwait, nagamonitor man sa aton ka nagalantaw si Cory Bidaha. Salamat, gid. Mami Elsa Berry, Bradji Dilag, Totobok Noy may gabi. Sa Kingdom, Saudi Arabia, ara galantaw sa aton si Olive Prado Gargaritano. Pamilya Suarnaba, kag Miranda dira sa Palaka Shore, ginatamyaw kamo ni Eberlyn Miranda. Sa kay Kisha Andrea, sa kay Miga Wemi Miliebo, dinalapta-lapta yung yasining greetings, oh. Sa kay Gleisa Juliasa, ang Panamyaw halin kay Eberlyn Miranda sang Dubai. Milo Huyatid, amit na may gabi, ha. Sa kay Melanie Vernas,
Sa Puerto Taytay, may gabi dira kay Jofil Barrera. Sa kay Marvin Villanueva, malapitan na Higonya, no? Higonya, nagapaurok-urok gid. Pamati sa atong sininga palatuntunan. No? Salamat gid. Sa kay Lyra Ligaspi, may gabi da. Hindi ko lang mabasa mo sininga daw panamya nga daw may dala suya. Kay Sir Edwin Pineda sa New Jersey, may gabi. Sa Kabug, ara si Marilo Alonando Ruiza. Si Tita Belen dira sa Purok Siwol. Kapamati, gid si mo siling ni Jofil Barrera. Sa Country Home, si Stephen Ayara, si Ging Alibo. Sa kay Armando Sigiro, Magbanwa, may gabi. Kay Toto Arnel Binares Senior, kag sa Junior ya, kapamati, gid sa to, no? Sa kay Vincent Dominic Shibuni Sumalde, at yung mamangyapon ang MGCQ kapatakaran sa Bacolod yan, ang extension. Sa kay Jocelyn Kalamaan, may gabi. Kay Jocelyn Libuon Dispo, may gabi. Mr. Mrs. Ramon kag Lilia Taton, Maninoy Rimo kag kay Maninay Clarita Tampipi, Toto Clark Tampipi, tanan sang Gardenville sa Division Barangay Tangob, kapaurok-urok gid, no? Hermelinda Holmes, Mansilingan, Awing Family. Tamyo kamo ni Sammy Roger Awing. Luisa Ayuno, may gabi kay Des Berlin. Si Nanay Bilen, gapamati gid. Ralin kag Yen Acuña, Hanoi sang Eco Relocation, La Carlota City. Alin kay Ramel Ogatis, Hanoi. Ibonibot serda sa Germany, may gabi ha. Sa Clark, Pampangara, si Michelle Restauro. Sa Paglaong Bilay, sara si Bernadette Lacson. Sa kay Police Lieutenant Rondel Tapang, ha? Ang mapisan nga chief sang Mobile Patrol Group, ga-monitor gid sa ato, no? Sa kay Police Lieutenant Rondel Tapang, ang mapisan nga chief sang MPG sang Bacolod. Sir, may gabi sa imo, sa mga K9 mo da. Sa kay Ag Unosi, may gabi, si Axel Roger tiway pa, kay may COVID pa. Tapos COVID, ara naman na sila balik. Mary Grace Eugenio Ferminda, may gabi. Ako Puhon Victorias, Kugali, Mapauli. Alston sa alin kay Michelle Restaurant, Restauro. Ana Andrea Pamuso da, mayang gabi. Binigno Malakaw, mayang gabi. Sa Panokoy, Inday Romibil, Nene Pau, Johnny, kag Velma. Sina Rosa family, kapamatigid, advance happy birthday kay Paps Romeo Sr. Alin kay Nathaniel Hinko. Chardy Di Sukatan, kay Franco Talion and family sa La Carlota. Ligo ko Bong de la Paz da, mayang gabi ha. Sa kay Toto Joel de Vera Sr. da, mayang gabi ha. Sa kay Mami Diana, kag Daddy Boy Consolacion and family sang Isabela. Good evening. Gladys Trabadillion family, happy listening. Eduardo de la Paz, mayang gabi. Sa kay Rodney Harder da, mayang gabi ha. Inday Blasa, sa Alihis, tamya ko lang pamilya ko sa Ilabo, kag Milyasa. Alin kay Jovi Milyasa Cortezo. Popod Binansyo kag Vince Maulit sang barangay Kansilayan Morsya. Alin kay Josilia Maulit. Ramela Barcasi, mayang gabi. Tanda ko lang kapatid ko si Maribica Kapawa sa barangay Kabatangan Talisay. Alin kay RG Roberto Lamis. Kay PO3 Butol Presbyteron family, mayang gabi. Kay Toto Condrant Abalahon Polhencio and family. Sang Pahanokoy kay classmate Merly Dolido Magallanes. Nagapaurok-urok isla pamati. Sitio Alulong, barangay Buenavista, Mamaylan. Grade ko lang pamilya Lumanog, kag Galvez. Alin kay Venji Galvez. Hassel Huhilia, mayang gabi. Sa kay Anthony Jones Tabulong Havilio. Sa kay Josephine Cardinal Abrigo. Jan Langosta, Welson Tihidor.
Milievo family sa Valladolid, dalin kay Wemi Milievo. Alin transporto da kay Manong John Bilonyo. Kaon tala babo ka namit ba? Andy Sokim Sir Nonoy kagto Peter kapamati subong. Alin kay Nong John Bilonyo. Lisa Joy Ilon amoroso may gabi. Kay Toto William Frias kay may manang silinda kas kabataan may gabi kita. Bernard Salhaida may gabi. Joby Miriasa Corteso. George Bunog Martinez. JV Polontrino Villas Jr. Dorita Fidel ba sa kay Rinan Payungayong gapamati gid sa to na Elizabeth Balaka Gamalada may gabi sa Purok Santa Ana, Barangay 31, Malacca Family. Kay Girly Maculas, Josephine Cardinal Abrigo, Nening Grati, Mrs. Manuel Kua, and family sang sila, migo ko rin kapamatigid, Christine Rose Maghari Kanha, pa-check attendance lang. Si Jocelyn Arisitiba Ulak Araman, Mr. Mrs. Saldiri Stone and family ba? Kapaurok-urok sila. Edith Josie, ara sa Makati. Kami ay lang mga taga-barangay Ilopez sila'y. Mona Lisa Lapos Panagiton. Sa kay Babski Bams Gonzaga, mana. Ernesto Paul Pareño, damay gabi ha. Sa kay Roger Abaring, Lionela Tarusan, Emily Esmeralda Dolido, Rande de la Cruz, way pabiyahing barko Roy Rihida, aragid ka pa urok-urok sa Action Night Patrol Program ba? Puerti. Mr. and Mrs. Pablito Benedicto, sang sipalay ga monitor gid sa to no? Inbound certificate, pagwa mo pangitaon ka outbound certificate. Ay, puerti. Nagati may iban pa yung syudad kung banwa nga may ara man ng kagalingon nga pagpatuman sang MGCQ mo. Ha? Balik kita, when we come back, balik ka report ni Action dyan, pagkatapos lang sa aton importante nga mga pahibalo. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng 8. Sandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita ang gala inspirasyon Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo padayon Aksyon Radyo salamat kisa pagserbisyo patas kag balanse patuod nga mensahe wala sang hinadampingan padayon Aksyon Radyo Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karon kag sa gihapon
gihapon kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Madayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampikan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Madayon Aksyon radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon! Night Patrol! Balik din sa ato pamalagad sa Qatar ara sa aton nga pamati ka nagalantaw si Ligaya Bermudez from Bacolod City Paglaom Village Mansilingan. Okay. Agad na tami yung kurang mga taga Bacolod City Paglaom Village Mansilingan, Ligaya Bermudez watching from Qatar. Tami ako lang si kumpare ko sa barangay Araala Carlota Orlan Mondeya. Ali kay pare mo Roy Rihida. Action Eric, great da si commander ko, Jane Di Vera, hindi siya magtulog kundi matapos, kundi siya matamyaw. Ay gali. Okay, ikaw lang may greet mong si Mrs. mo, nalipatan mo pa. Toto Joel Di Vera, senyora. Si Madam Sinyak Kanyada, Imnasi, may gabi kita. Sa Makati, ara si Edith Juicy, tamyo lang mga taga-barangay Ilopez, Silaya. Ayos, si Telma Lapos, kuno taga-lanta mo sa ito, no? Siling ni Mona Lisa Lapos Panagito. Ayos, balikan ko si Kwan, si Aksyon John Diaz. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Radio! Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon Radio! Si Maninoy Maing, si Maninoy Chari Salvasyon nga monitor masato sa Carlota City. Aksyon dyan, please come back. Napasakaan na sa nagkakigo ang kaso ng isa ka persona nga nadakpan kahapon sa mga kapulisan sa police station number 6 sila naman yung bypass operation nga ginpatigayon dito sa area sa Purok Sunrise barangay Tacoling sa Radsang Bacolod. Ang ining suspetsado ang ginkinala naman kay John Lester Gaturin, 22 anyos, residente mismo sa Villa Homes, barangay Vista Alegre sa Radsang Bacolod. Kontra sa area sa barangay Tacoling nadakpan sa mga kapulisan. Tunog kay Police Captain Elmer Bonilla, ang station commander sa police station number 6. Kabaton sila sa report gikan sa pila ka mapumulyo nga nag-aaligar may nag-engage sila sa pagbaligaan sa illegal nga droga mismo sa ilan naman nga lugar. Ang na-recover rin sa person siling nadakpan ang isa naman ka plastic sa chase ang ginasuspetsuan subutanan ginabalubanta na kabalora ukurado ng 500 pesos ang bilis sila. Recover bagit sa paginakop siling persona ang sam kay banpa nga mga heat cell transport and plastic sa chase ang ginasuspetsuan subu tanan ginabalubanta na kabalor 15,000 pesos. Pwede na rin kay Bonilla Action Eric ginakabik ining si
Gaturian. Isa naman ka newly identified drug personality kung ginamang isa na salta sa ilang lugar. Kung sariin nagabaligas ng illegal nga droga. Tipo na naplastar na mga dokumento sa pagpasakas ng kaso. Giningagaw na lang sa mga kapulisan files na ginamang nga hapon. Kaso nga paglapas sila nga dumili sa pagbaligya kapag upot illegal nga droga. Hindi naman sa ukto, tinabatian nyo naman itong tingog ni pulis. Siya ganito? Police Lieutenant na Patrick Peto. Gusto yan, ay kamaway? Why? Kasi Action Eden, biyang on duty that time. Hindi pero ay katawag kina siya niya. Nakatawag ko sa iya. Oo. Tamba ko, timing nga pagtawag ko sa iya, ala sa on operation. Oo. Siya nga, basta nga kadto na lang di action dyan. Isa din? Dito ba sa may barangay Alias Gina? Hindi ba siyang hindi na nga po, may kamukatawagan na nga duwa? Ay, kami katawagan na, Iluwat? Pero okay naman sa kung tawagan siya? Hindi na siya katawagan siya. Kuha mo sa bala na, balasahon mo sana mayo. Ito nga nagpa-interview sa Kagina. Tiyan mo na to, siling niya? Amba ko, okay, ginabala ko sa Saga, sir. Ang kinanglalagid na namon, tingog kag ngalan mo, sir. Amba ko kuna ko, sir, mag-interview si Mobala. Kaya pangalanan, tagid ka, sir. Amba, ari man si Aksun dyan. Amba ko, sige lang, bla, interview lang, bla. Para wala problema, sabta lang, bla. Wala lang picture, walang imo picture nga gwapo, wala na, okay lang na. Mutukuro kayo na nga wala Facebook Live sa area, si Action Eden. Kay gayo na sa nga wala live. Diba ko, okay na nga wala video, Pwede man na yung mga live yang kuha ng mga recovery, dapat yung tsura, hindi na pagkuha, Amba ko, sabat lang, bla. Sabat mo bla karon pabahanuton, karon sa BBB, sa night patrol karon. Amo na nga ginawa ko sa Action Rex, sabat lang. Sabat lang, Timing, bye ba sila? Abay sa kontrato lang di. Sabag sa hindi akong duty. Sili mo harap na si Beauty. Diba ko si Action Eden na, diba mo. Sorry, kaya ko duty, tiyara na si Beauty. Ang balihan, bako basta magkanto na sa karon, hindi kami na magkanto, kundi kami pa-interview. Kung magkanto kami na, dapat pa-interview kagid. Correct. Para hindi ka manutan ni News Direct. Okay, malay. Kita mo si News Direct, conforme naman sa iya. Okay, ginabala ko isa mong BBB, subong hanggang program News Direct. Kung hindi ka na karoon mo pa-interview, karamaal kagid. Mas kami ay kagid. Ano kay nagpa-interview? Sa kundi na miya, man si News Direct siya. Mauti mayo ka nagpa-interview sa no? Kita mo siya, man News Direct. Dito ka buot man sa iya. Diba? Dagawin niya, kagmaya pa pagsabat. Mayo na sa magsabat. Kagamaya interview, hindi ko din nami. Okay na, nasa sa Sililo daan. Tiara malanggali. Subong guro ka na. Tiara na matamat na sa... Sili mo subong, susugod subong sir, sakso radyo ka na mati. Makuha rin siya, sugod subong, nawag ka nila sakso radyo. Para on the go na yun, no? Ano naman natin sila kanina, ba sila 55,000 pesos worth of suspected subong na recover sa mga kapulisan. Sila mismo sa Region Pearl Home Subdivision, Barangay Alihis, Action, Eric, no? Congrats, Ano na, mga balita na magikan sa bato ng taglibot sa Bacolod Action Janti, asura sa bato sa Action, sa Bacolod Action Radyo. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Ayo, salamat aksyon dyan. May pahabol Hinobeya kag makalipsay family sa Pait relocation site La Carlota. Ginatamyo ka mo ni Christine Hinoveya sang Jeddah, Saudi Arabia. Good night sa pamilya Milyasa sa Ilabo. Alin kay Joby Milyasa Cortezo. Kay Valencia Kenneth na may gabi. Mga magpagpa-urok-urok na kay Valencia Kenneth. Kiss me goodbye, kiss me good night. Martes ng edisyon sa Action at Patrol Program. Bagat ako, pinitiporaryo balik inibuwas Miyerkules. Same time, same station. Ato sa lima patrol, unit report sa Action. Nga napalagan kagabi si Action Jan Diaz. Action papang Nixon tao, mga piloto sa Patrol 2, Cross 1 Patrol. News Center Action on Defensor. Technical Partner, Studio A, Broadcast Engineer Nelmar Madera. Backup, Security Guard Tunog Banuma, back-to-back kay Security Guard Campaner. With IT Expert Action, Sir El Rey Dutilios. Transmitter Control Tower sa Barangay Talok Sila Sambago, si Broadcast Engineer Bernie Villacanas, ang Batang Suay, back-to-back kay Security Guard Rene Cordoba. Sa ngalan sa Station Manager, Action na Magbanwa, Production Chief News Director, Rex Cantong, ang ilagad ang Korman Action Night Patrol Program. Lunes, Tub-Tub, Sabado, ako naman sa Action Eric Magbanwa na kasiling adios. Amigos, hasta la vista, ayaw magkalipata, at least magtulog, magpangamuyo,
Sa iyo papangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog nga kwerpo sa Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, God bless the Philippines. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Good night, bye-bye, good night. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon!